Napasaka ng kasong homicide bato kay Rodel Tambong sang kayang Juan Makatuaklan. Si Tambong ang ginatudlo nagtiro patay siya kasi Mario kagaupod nga nagainom nga si Johnny Taglay nga nasapuan patay malapit sa iya balay. Antes sa tabo ang krimen nag-inom-inom pa ang duha. Ginasunod nga motibo sa Makato PNP ang tuman nakahulugbon. Nagapabilin nga na preso si Tambong sa Makato lock-up cell. Nagatindog malapit sa isa ka baliligyaan sa barangay Piapi Hamtik Antique ang 3 ka persona sa aksidente nga nabungguan sa nagapadulong nga tricycle nga ginamanihon ni Rinald Rusores, 27 anyos ang nasambit nga banwa. Pilason ang 65 anyos nga si Jose Cercidilio kag Nili Copias, 52 anyos. Napatay ang lalaki nga si Marcelino Copias samtang ginabulong sa ospital bangod sa patal nga pilas sa ulo. Nagwa sa investigasyon sa Hamtik Police nga hubog ang driver sa natabong aksidente nga priso sa karon sa Hamtik Police Station. Arestado si John Paul Baclagon, 20 anyos, ang barangay Baclagon, San Rafael, Iloilo matapos makuhaan sang hindi lisensyado nga 12-gauge shotgun sa police checkpoint sa barangay Poblasyon. Sakay sa motorsiklo si Baclagon, kag sang nagpundo sa checkpoint, natalupang dan nga may ginataklos nga armas lutang. Sang ginrikisa ang iya gamit, nakuhaan pagid ini sa isa ka granada, kag 3 ka bala sang pusin. Yara na ni sa kustodiya sang San Rafael Police. Patay ang 60 anyos nga si Ruel Tan, samtang padayon naman nga ginabulong ang bata sini nga si Regan matapos tiruhon sang isa ka katapo sang Philippine Navy sa barangay Sabang, Sibuna, Guimaras. Sa investigasyon sang pulis, nagpanaog sa motorsiklo ang mag-amay sang hinali gintiro sang sospek nga si Jeker Saniva, 29 anyos. Pilason man si Rene Oxenyula nga nagapahuway lang si Apayag. 13 ka basiyo sang kalibre 45 ang nakuha sa crime scene. Gilalantaw daan nga hiliguttanon ang motibo sa krimen. Ginpasakaan na sang kaso nga murder ang sospek kag gilayon nga nagsungka sa kapulisan. Masobra 400 ka mga pulis kag dugang nga pwersa sa mga force multiplier ang magabantay sa seguridad sa Sinadya Festival sa Arua City, Capiz. Ginpatigayon ang send-off ceremony, patimaan nga handa ng tanan para ipatuman ang malinong nga Sinadya. Nagsugod ng madamong aktibidad kag highlight sini nga Lunes dungan sa piyesta sang Immaculada Concepcion.